bulan sang Pebrero, 8 days including today. Antes bulan kita sang Marso. Pero ti kadasig sang chimpo, no? Galing kiti mas dasig sa mga bulan. Kay 28 lang ka adlaw ang bulan sang Pebrero. Nan. So kung sanong leap year gani? 24 pa guro? Leap year. Sarang leap year man. Basta sa 2024 pa? Sige lang taon ko ba? Check ko. Kung sa Kay 2024 ang last nga leap year 2020 mo. Di ko mag every 4 years 2024. Check abe kay para mabalanta kung saan ang imo nga schedule sang kasal mo kay mo sa akong leap year ka mapakasal. Di ba? Parang once every 4 years ka lang ma-celebrate sa imo nga wedding anniversary. Para save. Para maka-ekonomiya. Okay lang. Kay ang birthday mo yan, hindi. Okay. Correct. Kay every 4 years mo. Magani na. Kung balo ka ang birthday, hindi mo na mapili mo. Anytime ay bunag ka na iya mo. Pero ang kasal mo yan, pwede mo ma-schedule. So, para nga makasave ka sa gasto kada tuig ang wedding anniversary, leap year ka pakasal para nga every 4 years. February 29 ka para nga every 4 years ka lang yan ma-celebrate. Correct? Why na iya? Ang question na taga niya, am I correct or am I correct? You are. Now, good morning dira kay Ma'am Luisa Luing Melos Liwat, no? Ray Flores Baryoga, Marce Rumbines Junio. Alagad Kevin Henry, happy birthday kuno kay Ma'am Ofelia Tupas sa hinubaan ang Angel sang Alagad Radio. Aba, may you always follow your own unique path when walking through this life's journey. You're an inspiration. Happy birthday sa kay Ma'am Ofelia Tupas. You're an inspiration. You're an inspiration. Muna? Kantag yan. Kantahan na yun. Sige. Correct Sa mga hinuman, ons dira, good morning dira sa inyo. Sa kay classmate ko da, Mayor Ernesto Estrao, mayong aga. Yes. Good morning. Noel Amar is still watching. Kay Bia Jonathan, Lorna Diligencia, si Sino pa? Pangga RR, Rehinio. Good morning, Mahauta, RR. Uga kag noodles. Ay, daw, kwan ba daw? No. Daw iba quiz ba? Ganito evacuees. Daw, kwan daw, iba, daw yan sa mga iba quiz. Nga muna na, basta mag-evacuate yan Kaya mo nang dali noodles. Kauso kong sardinas man, no? Kaya mo yung dasig, no? Correct. Enrique Caballo Subaldo Jr., mayang aga. Stella Maricelis. Oy, good morning sa imo, Stel. Yak, morning yak. Ma'am Van Mayo, ginatamyaw man ni Noel Amar. Jinky Delagdon, John Season, Yvonne Busher, Melili Oligo, Bia Jonathan kag Dennis Richard Tiboroma. Standby na sa balita lokal. Pressure na tayo! Pressure na! Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, plano sa gobyerno probinsyal nga dulaon ang province-wide curfew sa Negros Occidental umpisa sa maabot nga Marso 1. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, matigayon lamang ini kung magsigisigi ang pagnubo sa kaso sang COVID-19. Sa karon parayon nga gina-implementar ang curfew sa bugos nga probinsya umpisa alas 9 sang gabi tugtub alas 4 sang kaagahon.
Sa Pebrero 19 nga datos sa Provincial Incident Management Team, 1,486 na lamang ang aktibo nga kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental. Umpisa nagligid nga Pebrero 16, ginpaidalo man sa Alert Level 2 ang probinsya tubtob sa Pebrero 28 tuig 2022. Nagpangabay ang Bacolod Emergency Operation Center sa National Vaccination Operation Center sang dugang nga COVID-19 vaccines para sa mga kabataan may edad 5 tub 11 anyos. Suno kay Dr. Edwin Miraflor, Officer in Charge sang Bacolod City Health Office, plano kuntani isang EOC nga i-roll out ang pediatric vaccination edad 5 tub 11 anyos sa mga vaccination centers sa mga barangay subong nga semana. Pero suno kay Miraflor, bangod sa limitado nga supply sang bakuna para sa mga bata, pagapilion lamang ang mga vaccination centers para sa mga bata agatagan sa prioridad ang may online registration. Madumduman sa unang nga batch sang reformulated Pfizer vaccines ang Bacolod ang nakabaton sang 10,000 ka doses. Sunod pa kay Miraflor sa sining nga bakuna 5,000 ka mga bata sa amo nga group ang mabakunahan samtang ginpaina para sa ilang 5,000 ka doses para sa second dose. Ginpahayag sang CHO official nga nagapangabay man sila sa gobyerno nga kung mahimo ipahulam anay sa Bacolod ang Pfizer vaccines para sa mga bata para sa mga lugar sa Region 6 nga may manubo nga turnout sang pediatric vaccination. Roll out sa malls and barangays next week pero ang aton nga vaccines limited, no? So may ara na lang kitang pilit na 1,750 nga pwede tayo roll out sa aton nga mga barangay kag mall. So we are requesting more vaccines actually for roll out na next week. Si Bacolod CHO Officer in Charge Dr. Edwin Miraflor. Ginpahayag man ni Dr. Edwin Miraflor nga nagpabakuna na ang pila ka mga persona nga natakpan nga nag-usar sang peke nga COVID-19 vaccination card. Damlag lang, duha ka pamilya, lagip na isa ka pastor ang natukiban nga nag-usar sang peke nga vax card sa antilikdan nga semana nga gintugyan na sa kapulisan kag City Legal Office para sa legal action. Sunod kay Miraflor, ginalagas ang Bacolod Emergency Operations Center ang nagapanghimo mismo sang peke nga vaccination card bangod posible may iban pa sila nga mga dokumento nga ginpeke man. Sa nabuluhan ng Vax card, ang isa ini ka-importante nga requirement para magbiyahe. Samtang ipahayag ni Miraflor nga nakatutok karon ang COVID-19 vaccination program sa syudad sa paghatag sang booster shots kag pediatric vaccination sa nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Sa nabuluhan, nalambot na sa syudad ang 120% nga vaccination rate. Naka-record sang 152 ka bagong kaso sa COVID-19 ng Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 180,937. May 46 naman nga gin-report nga nag-ayo sa COVID-19 kang total recoveries ang yara na sa 163,299. Pito ka mga persona ang gin-report nga nagkalamatay bangod sa COVID-19 kag ang death toll sa Western Visayas ang yara sa 5,089. Sa karon 12,479 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Region 6. Magapatigayon naman sa regular nga vaccination kontra COVID-19 kada Huwebes ang lokal nga gobyerno sa San Carlos City sa Negros Occidental. Ini ang isa sa mga pamaagi nga himuon sa syudad para mapadasig ang vaccination program. Sa naligid nga Pebrero 18 kag 19, kapin 500 ka mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyos ang nabakunahan sa paglansar sang pediatric vaccination sa People's Park Pavilion sa Barangay 3 Ciudad sa San Carlos. So sining adlaw may 47 man ka mga adults ang nabakunahan sang Pfizer kag Moderna booster shots. Sunod nga pediatric vaccination ang patigayunon sa Pebrero 26 kag 27. Sa record sa Provincial Incident Management Team, isa ang San Carlos sa mga lugar sa Negros Occidental nga may manubo nga kadamuon sa mga nagpabakuna kontra COVID-19. Natapos na sa CDRRMO flood control team sa siyudad sang Bacolod ang ilagin patigayon nga pagpanghawan kag pagpadalom sa masuba sa bahin sang Barangay Banago. Suno kay Executive Assistant kay CDRMO Cluster Head Jo Marie Vargas, ginumpisahan sa mga personnel ang ila operasyon nagligad nga Miyerkules kag tigayon nga natapos nagligad nga weekend. Nagpasalamat man si Vargas bungod nga wala man sa dalagko nga mga debris o kon basura nga nakatambak sa mga lugar nga mahimo makapatrasar sa ilang trabaho. Magluwas sa Barangay Banago, mayara pa sila sa pila ka lugar nga target igasunod sa flood control team labi na sa pagsulod sa summer season.
Sa katapusan nga bayan sa aton balita nasyonal, padayon na pagpakita sa mabasko nga suporta sa mga kakampinks sa Region 6 para kay Vice President Leni Robredo nga nagadalagan sa pagka-presidente sa maabot nga eleksyon sa Mayo 9. Sa pagbisita ni Robredo sa nagalain nga probinsya sa Region 6 ang nagligad nga semana, mainit ang pagbaton sa tandem nanday Leni Kiko sa among nga lugar. Babae man, lalaki, may edad o kung bata, nagwa sa ilang mapuluyan agud nga sugataon si Robredo kang katandem sini nga si Senator Francis Kiko Pangilinan kamakopdanan ni Leni Kiko sa senatorial slate sa ila sini nga pagpadulong dito. Nagsigulan naman si Robredo sa nagkalilain nga sektor sa Capiz sagud mabatian ang ilas ni nga mga kinanglanon kag mga reklamo kang nagbisita man sa mga utod nga mga ati sa amo nga probinsya. Ginkamusta man ang tropang angat sa mga ngayara sa Antique kag Boracay kag nagpakigdialogo sa mga ini. Saya nga pagbisita sa among riyon, kinpahig ni Robredo nga nagapamatok siya sa pagtukod sang Boracay Island Development Authority. Kaginpahayag nga dapat ginakonsulta ang mga tao nga naga-istar sa isla antes magsugod sa mga proyekto o programa. Dumaman ni Robredo nga siguraduhon niya nga may partisipasyon ang pumuluyo sa tanan nga mga proyekto o programa sang gobyerno para sa pungsod kalakip na ang Boracay. Dumaman ni Robredo nga ang pagpamuno dapat nga nagaupod personal sa mga tao gusto niya nga serbihan. Bangod re, kung hindi mag-upod sa mga sang personal sa mga tao gusto nila nga serbihan, hindi sa makatag sang husto nga pagsabat sa mga problema. Apang kung kinahanglan nga magpanaog, mag-istorya sa adlaw-adlaw nga pag-upod sa mga tao, mahibaluan kung ano gid ang ilas sini nga mga kinahanglanon. Crisis stage sa Omicron variant nalampuwasan na sang Pilipinas. Samtang DOTR naghinyo sang pondo sa DBM para sa mga jeepney drivers. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog The Candidates Forum. Sige, ikaw man tabi tamyo, abi, tulo bramanda. Ay, kalain. Dapat ka ano pa extra diya kay imo ni dapat ubra mo. Good morning kay di na to kagina nag-ano gani, nag-stop gani. Diri ka na kay Shirley Tad iyo. Dali lang. Okay, good morning sa imo, Miss Shirley Tad-E, dira sa may New York. Kay JR Pabalinas Panagiton, good morning man. And of course, kay Winston Goles, maayong aga. Recreo. Yes, Recreo Pontevedra ni Gali, kamusta ang linyada da ni Ems Aboso? Okay pa? Gusto ka tunda nga. Oo. Hugta lang nga tunda nga mga kuana. Hugta lang, kasi madayon pa lang sa December. Sa 2024 basta yung dayon. Oo. Kaya, sino kaya di na ko tuman? Kay Erlinda Keroy Imalay, good morning. Pangga RR, ano pag iningin PM o RR? Nag-PM sa kono, dali lang gid. Sige lang tawon ta dugay dugay ha, dali lang gid Mega R, bo Mega R. Erlinda Keroy Imalay, good morning liwat. Vivian Pondales Gumban. Kay Athea Kim Iriman, good morning sa imo Athea. Ay dumagin send siya nga video. Ay lain. Sige lang tawon ta na karon. Kay Che Mijares Luyaw, good morning man, dra sa may Bangga Totong Felisa. Uy, mayong aga dra sa inyo. Kay Sol Lama Barnacha, good morning and sawadika, dra sa may Thailand. Kapong ka. Kapon ka. Naman na ya. Karen, good morning man sa imo. Kay Flixin, good morning. From Melbourne, Australia. Yes. Sige. Good morning dra sa inyo. Maninoy, Michael Jun Season, good morning. From Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Happy listening lang sa tanan nga nagapangape sa kapihan ni Nancy diri sa Zona 5. Action Boy, greet mo to ligad ang aton nga ano. Nga. Ato ba nagpatamyo sa aton sa bago bala? Oo, ang greet ko to siya. Sige, greet to siya Si karon liwat. Lolita Pahinados ang Comelec. Yes, later. Bago, later. Erla Vega, good morning man. Kay Miss Homa Lumena, good morning. Christine Minies Villalobos, good morning Tintin. And kay Ma'am Van, good morning sa liwat. Ginakamusta niya si Sir Noel Amar. Thank you Ma'am Van ha sa 100 stars against ni Ma'am Van. Watching, nauto di sa ako niya. Watching sa Dina Action Boy. Watching from Red Minnesota. Wing, Minnesota. Sige. Kay Rochelle Evangelista, good morning and happy Monday. Reyna Flor Doran Braga. Uy, parinti mo ni Goro. Hindi ko na, Rina. Good morning. Sa taga Victorias na sila. Okay. Eric Fernandez, good morning man. Evelyn Pomoseno, good morning and have a nice day. Kay Pangga, way kita da video na okay. Ilang taon ka lang ni Karon R ang imo ginsend. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Kag ginatambyo man ni RR si lolo niya Manuel Aranda, gapamati siya. Sige, good morning da sa lolo mo R. Virgil Legaspi Coloso, mga aga man mare. Good morning Miss Virgie. Wala ta kita ay next time lang. Yes. Kay Wensky Lim Morales. Not na August kag Abi, good morning. Yes. Sa kay Jean Borom, good morning man. Sino pa? Wait lang. Teresa Linahakayaw, watching man siya. Salamat, gid. Yes, dira tanan sa Bago City. Kag dira sa may Bantayan Park.
No, kadamo to sa picture mo to sa Bantayan Park. Hindi to yakon kay Bibi, ito yang Ay, ikaw gali ang picture. Ako yang ga picture. Ikaw ang photographer. Kita ko Oh, to. bisan kay init sige na lang bi. Kita ko to imo ka do ka kamang-kamang kagito sa Ko bala, ay what effort kid bala si Doron. Hindi ako na sumagupod kay Bibi. Charot. Binong, no picture ko to bi karon nang sa Bantayan nang okay bi. Sus ko expect yung pa ano na no, ko yung gali pa expect na may mga luhod ka pa. Oo. May mga hapa-hapa. Oo, so mayo lang ready tong akong outfit nga Correct. naka ano lang ko yan ang tawag sa guys ang outfit ko to man trouser naka square pants. Ah, Correct lang sa magligid-ligid pa to ya. Oh, So, abi ko bato. tapos na. Nung pwede diri pagid na ngo. Kaya na bala ko siya, be, may meeting pa bala si Action Boy, basi biyaan niya, tandagay doon. Basi magbalikid ta, wala na to sa kanya. Tandaan mo, bishin na lang di korta. Plitit ta karon kulang. Oo, basi kulang pa plitit ta. Hindi na takabakal karon kwan. So, nag-alert na lang tayo. Alert siya tayo. Amo na yabi. Ay tandaan mo be may butong pa ko tubla nga kwanto. Oo, basi mapano sa butong ko, biyang butsi mo. Kagsyaya, may ano pa siya. Okay, share ko man, of course. Pero nagbiling ko sa akong self, mga amulo na. Iya, mga amulo. Standby na sa mga balita, asundugan nga mga balita. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa Action Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Gimpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga nalampuasan na sa Pilipinas ang crisis stage sa paglaptas sang Omicron variant sang coronavirus. Apang paglaro sang tiglikom hindi pa ang mismong problema sa COVID-19 pandemic. Ginpahayag ni Duque nga nag-ayo na ang kanamuon na pag-abot sa 2-week growth rate, average daily attack rate kag healthcare utilization. Ang pagnubo sa mga kanamuon ang rason kung nga yara sa low risk na ang pungsod sa COVID-19. Sa piyak sang nag-aayo karon nga sitwasyon, ginpahayag ni Duque nga hindi pa makitaan sa pungsod nga matapos na sang dalayon ang COVID-19 pandemic. Samtang hindi man suportado sa karon ni Duque ang suhestyon nga kakasuna ang mando sang mandatory nga pagsuksok sang face mask.
Naghingyo na ang Department of Transportation akong DOTR sa Department of Budget and Management akong DBM sang pondo para ihatag nga ayuda sa mga drivers sa mga pampubliko nga salakyan sa padayon nga nagataas nga presyo sang produkto petrolyo. Sa pahayag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board akong LTFRB, nasad sa hingyo sang DOTR sa DBM ang ginabanta 377,443 nga benepisyaryo para sa fuel subsidy nga nagabalor sang tag 6,500 pesos o kung kabilugan nga 2.45 bilyones pesos nga pondo. Ginhimo sang LTFRB ang pahayag matapos hingyoon ni Senadora Grace Poe sa gobyerno nga magpagawa sang fuel subsidy para sa PUV drivers sa idalom sang 2022 national budget agud mabuligan ang maini sa kabugaton sa presyo sang produkto petrolyo. Suno pa sa LTFRB, ginahulat na lamang sa DOTR nga mahatag sang DBM ang pondo. Patahag sa LTFRB may special provision sa fuel subsidy program nga nagasaad nga magapagwa lang o kung mapagwa lang ang pondo sa tion nga maglapaw sa $80 kada barrel ang average sang Dubai crude oil price sa sulod sang 3 ka bulan base man sa mean of Platts Singapore o kon MOPS. Nagapati naman ang mga eksperto nga dako ang papel sa mga pamatanon ilabi na mga first-time voters sa 2022 national kag local elections. Suno sa sociologist nga si Asha Presto, mas technically oriented ang mga botante nga kalakip sa Generation Z o kung na mga ginbunang sa tuig 1997 to 2012 kag mga millennials sa ginbunang naman sang 1981 to 1996. Apang suno kay Presto ang ining mga grupo sa mga botante ang may dako nga kontribusyon sa pagpatigayon sang kampanya. Dungan pa, ang mga pamatanon ang may pinasahiman nga pananawan sa kabuhi kag may lain nga interes. Paabuton man sang publiko nga mas mangin vocal ang mga pamatanon, ilabi na sa pagpabutyag sang kamaturan kag sang ila panindugan. Gin panginuala ni Aksyon Demokratiko Presidential Candidate Isko Moreno nga isa siya sa duha ka presidentiable nga mag-aatras sa kandidatura kadungan sang pahayag nga madamo na ang mga botante ang nagsaylo sa iya. Sa isa ka blind item sa isa ka political website ginmensyonal sini nga duha ka kandidato sa pagka-presidente ang mag-aatras na sa ila kandidatura sa masunod nga semana. Apang suno kay Moreno ang padayon nga pagtaas niya sa survey sa research firm nga Tangere ang pamatuod sa nagapadayon sa ilang away. Sa survey nga ginhimo umalin Pebrero 11 tubtob 12 nagsaka ang ratings ni Moreno sa 23.5% gikan sa 22.17% sadtong Pebrero 5. Ginpahayag naman sa Department of Transportation nga nakabaton ang Pilipinas ang kapin 11,000 ka mga foreign tourists talin sang nagbukas sang borders sa international travelers gikan sa visa-free nga mga pungsod. Suno kay DOTR Office for Transportation Security Administrator Raul Del Rosario, 10,676 ka madumulo nga turista nagsulod sa Pilipinas sang Pebrero 10 to Pebrero 15. Suno pa kay Del Rosario, ang foreign arrivals ang nagsaka sang 10% bangon sa bago nga pulisa kag ginapaabot pa nga magadagsa ang turista sa sining panahon sang summer. Nadugangan sang 1,712 nga bago nga kaso sa COVID-19 ang Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 3,652,203. Samtang may 3,676 naman ang gin-report nga naka-recover sa COVID-19 kag nagdangat na sa kabilugan nga 3,535,987. May 77 naman nga na-report nga napatay bangod sa COVID-19 kag death toll ang yara sa 55,684. Sa karon sa 60,532 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang Sa kay Miss Georgia Gargasiran, good morning. Coffee time na. Ma'am Elizabeth Malaka, kag kay Jocelyn Song Comedia. Ihadamay nga agad na sa imo. Good morning man kay classmate ko Wilfredo Siapok, kag kay Lucy Desendario Siapok. Dira sa Antipolo City, Rizal. So makakadto ka ni sa probinsya sa Rizal, kadto ka ta sa Antipolo. Pangitaon mo si Willie Siapok. Pangitaon mo gid siya kay para makuha niya ka, ma-accommodate siya ka. Pare bla kay Kwan bla kay Action Eden kay ginabala niya si Senator Cheese bala nga Senator sana makapunta kami diyan. Kasi ni Senator, ay punta kayo dito, ako mag-host sa inyo. Text niyo lang ako. Yes. dito na. Hindi text mo na nantis eh. Kung wala ka daw senator, si Hart lang. Si Hart. Basta? Okay man? Okay man ang suggestion ko? Okay, yun ang yung mga masuggest. Very good. Okay, yun sa akin po. Kasi mag-tour ko sa ni Heart. Saya nga, ni Heart, saya nga, walk-in closet. Walk-in closet. Dasong ginaon ina siya ang microphone. Ginaon na gali. Ginaon Sorry, na siya. sorry. Abi ko wala siya ginaon. Abi ko bation na sa mga mic. Share lang to tani. Okay ba? Share lang tani. Okay lang. Okay lang ko ma-share lang ko na sa mga mic. So kung maglakata Sakit sa sa ulo ko dito, kag si Hart ma-host sa aton, din ta ma-tour. Sa iya nga walk-in closet, malagaw tada sa iya nga malagaw gid to kana. Ma-visit ta sa iya nga sa iya nga walk-in Kag closet. magpulupudyot na sa magustuhan mo eh. Yes, ay pulupudyot lang madudulsi lang ba? May tayo kumamba siya pudyot lang da doors. Doors, kuha lang na doors kung kuha may basi may manamian kada. Ay la ka nami tani no. Ay kalay. Gusto ko kuha mo dala tong iya nga sheer dress. Anko. Sa mo ka na suksokon magpuli. Muli. Mabuhos lang may nadakpan yung bangros. Kalain. Mag-iyat ang mga OT dito. Oo. 8 Pwede ko figures? magurula mo, no? 8 figures ha? Oo, ang iya to nga. Oh, Mahal OOTD, to iya nga OOTD. Sa ato naga-sheer Sa dress bag sila. niya pa lang to nga daan. Di mag 8 figures sa hindi magnubo sa 10 million eh. Okay. Hindi siya magnubo sa 10 million. Kaya ang start sang 8 figures 10 million mo. Oo, sa iya pa lang to nga daan. Action boy nga mga sa bag niya pa lang daan. Ha? Bag pa lang na. O bisan sa bayo na lang. Tepe lang to daan kalibo-libo-libo. Sa iya pa na daan niya accessories. Lapaw na siya sa million ng mga accessories niya na. Datong punot Iya pa ang konto. ganyan. Iya pa ito nga. Fishnet. Fishnet. Pero grabe no. Sheer dress gali panawag sina ambal ni Ma'am Van, di ba? Sila ni Ma'am Fan. So amo na ang imo nga pudyuton to. Mo gina niya. Hindi pwede ang mga CD niya to. Or bisan ang mga hanger ya bala. Yung hanger niya mahal pa sa mga bayo.
Kaya mahanger yung mga luxury mo na mo. Oh, kaya Kita mo hanger, tong kita. kandila, ya gani, kita mo kandila isang birthday Oo. Chanel. Tingnan to hanger, kita ko man Chanel man. Oo, te. Oh, te, Mahal pa sa mahanger bayo mo. yun. Mahal pa sa bayo mo ang yung mo kaon. Basi ang iyang hanger, mahal pasang sa imo nga Oo. expander. Ay, kala. Gawi na gina ito. Uber na gina yun. Sabi no, hanger. Hanger lang. Pero gold. Pwede ka slices. Namin Kay nasa- Elvira Hilugo, happy birthday no kay Pat Soberano Horolan. Tapos ano na ito tumalagaw sa sa Kaya Sorsogon? anytime lang i-text niya sa kuno ya. Anytime lang. Bala mo balon. si SM eh. Balon Bala to mo sa si SM. Bala. SM pa Sorsogon naman ta. May open invitation to to. Oo, perfect. So ganyan. Ito diba, dito ito makadto sa closet din ini heart. Sa closet ni Heart. Dito to tanan. Dito to tanan. Charot. Sa mga girls sa closet ni Heart. Mamo na ta si So, heart na. kamo sa- Kasi matipo na mga girls mo na sila amon sa to. Alika dito, alika dito. Sige, doon tayo doon tayo dito. Gather together. Anong gawin natin? Mag-raffle tayo. Amo na Basta? magda. Pwede man tadaan kalagaw sa kada lapit man dang di ba, Mount Mayon. Layo Albay na iya. Di layo na na. Layo na yan, albay na yan. Aran eh. Di pwede mabutong. Hindi Pero pwede kitao nga. na dano. Hindi pwede nga pagkanto to isayloan eh kadali ito sa Oo. susugod. Parang Actually na ba lang sa susugon ang nga daw kandang daw kilala ang Bulusan Lake. Bulusan Lake. Okay. Research bala para Sige, makita. search sabi ko anong Bulusan tsura sila Lake. sa Bulusan Lake. Kaya malon ta si SM nga dito ta summer getaway. Summer getaway. Rochelle Fulgencio Susana, no? Si Noel Amarme ginapamangkot di sa akon. Yes. Ang sabat sa pamangkot ni amigo Tanuel. Yes. Kita mo na Ang dahil lang wala pa. Bulusan Lake. Ay, oo, katahon. Yes, muna siya. Ay, kanami. In fairness. Amo na sa... Amo na siya. Pwede ka boating. Yes, sumadala kita boat. Ha? Madala kita boat. Madala boat. Tara, mag-boating mo ka boat. Standby na sa May bulusan atong volcano, manggali, no? Ha? May bulusan volcano, manggali. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:46. Kag sa detalye, balita international, halos mapuno na ang pila ka mga hospital sa Hong Kong bangod sa padayon nga pagtaas ang kadamuon sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Bangod sini, plano sa gobyerno nga obligahon ang mga tao nga magpa-test umpisa Marso. Ang hindi magtuman sa mando ang pagamultahan sang 10,000 nga Hong Kong dollars. Sa report sang Reuters, ginapahayag nga may mga pasyente kalakip ang mga senior citizens nga sagwa na sa mga hospital nagapwesto bangod sa kadamuon sa mga gabalatian. Sirado ang mga eskwelahan, gym, mga sinihan, kagalabanan ng nakatuan sang tawo. Madamo man sa mga talatapan ang nagpatuman na sa work from home setup. Samtang, plano naman sa Hong Kong leader nga si Carrie Lam nga gamito ng tubtob 10,000 ka hotel rooms para sa isolation sa mga pasyente sa COVID-19. Sa balita sa negosyo, natala na naman nga magasaka ang presyo sang langis sa buwas nga adlaw Martes. Ini na ikawalo nga sunod-sunod nga semana nga may pagsaka sa presyo. Yara sa 80 to pesos ang ginapaabot nga saka sa presyo sa kada litro sang gasolina. Sa lapi naman, tubtob 60 sentimos ang natala nga saka sa presyo sang diesel, samtang 40 tubtob 50 sentimos naman nga saka sa kada litro sang kerosene. Sa piyak nga may pagsaka sa presyo, nakitaan man nga daw nagtahaw sa jutay ang saka sa world market. Sa foreign currencies rate, ang US dollar 51 pesos and 44 centavos. Singapore dollars 38 pesos and 22 centavos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos and 59 centavos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginapanginwala ni Aldra Brinica nga nag-check-in sila ni EJ Raval sa isa ka hotel resort sa Tanawan Leyte sa atong Valentine's Day. Ini ang pahayag sang 31 years old actor matapos nga
Liwat nga nagbalik ang isyo sa pagkalink sa iya sa 21-year-old actress o kung sexy actress sa tong panahon sang pagbulagay nila ni Kylie Padilla. Sudo ka Brinica na-timingan lamang nga Valentine's Day ang imbitasyon sa ila ni Raval sa isa ka lokal nga kooperatiba sa Leyte kag natagan ni sang malicious sang mga kritiko. Sa balita naman sa matag sang sports, nagpangunang pungsod Norway sa may pinakamadamo nga nakuha nga medalya sa bago lamang natapos nga 2022 Beijing Winter Olympics. May 16 ka gold medals, 8 ka silver medals, kag 13 ka bronze medals o kung may kabilugan nga 37 ka medalya nga ang nakuha sa Norway. Ginsundan sa Germany nga mayara sa 12 ka gold, 10 ka silver, kag 5 ka bronze. Kada labanan sa gold medal sa Norway, ang nakuha nila sa biathlon kag cross-country skiing events. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa atong mga ka-action, good morning! Good morning! Happy Monday, of course! Kami Ngayong paano? atong Monday, start of a very, very wonderful week. Yes, of course. Ang dapat kuno ang Monday mo would start right. Oo. Para everything will be right and all right. Yes. Right, right and all right. Do fit and right ba? Ay, Clyde. Na, sige, yagi Sige, doors. Ano ganun naman? Nalipat ko yung bout. Dapat kung Monday action, hindi ka magpaluya-luya. So, Correct. dapat Monday palang energetic. Kagidya ka meron naman Yes. Monday, kakapoy. Kung ga-energetic, sila action boy, mag-Friday na. Ay, Ah, suli. ah, Dapat Monday hindi palang naman. energetic. Kaya man, ka kayo na. energetic sila kung Friday. Kahit Saturday, dason mo. Oo, ti Oo, makapahuway. sila weekend, dason mo. No? Di dapat ya energetic. Kanaya ka bago ka lang halin sa pahuway. Diba? Ang gabo na kung Friday, mag-energy ka, dug ako kay Friday. Di kayo ano na yan, nag-prolong. Kaya man nagtapos ng week. Wala ko nang baga nag-low ang energy ko na. Sige, Sala sige, naman ang sige. imo nga pag ano, init ko Sala naman ang ako nga interpretation. Oh, siling ko ba ya, ga, ano, kay siyempre, mo nagtapos ng Managtapos week. na, correct. So, man na siya. Okay? Okay. So, sa aton balita special, ya, aton hibaloon ang patimaan, action boy, o kung signs bala nga overwork ka na. Balo makita, action boy, mo nga ang pagtrabaho, siyempre, kinanglan, tayo na sa kabuhi ta, para Correct. mabuhi ta, di ba? Correct. Oo. So, pero action boy, ibutang man nato, hindi man naton pag-ibutang sa alang-alang ang aton niya, aton ikayong lawas, kaya hindi man namin action boy nga overwork. So, dapat ya time management. So kabalo ka gid mag-manage mo time. Ay, amo na. Gabi yung commission doon dalong ba? Time management. Dapat time Kabalo ka- management. So meaning, kinahanglan kabalo ka mag-manage sa Sa imong mga mga time. Ay, ka, very Pwede. good. Very good. So, una action boy nga those signs or pati maan nga do overwork ka na action boy. Una-una, lack of energy ka na. Okay Do na. kaluya. Si makita si ang Monday palang luya ka na. So, kasi overwork ka. Kasi, no? Basi pala samtang day off mo yan, kapag yan, pag yan obra mo, moonlighting kapag yan pala, Moonlighting meaning, may extra. may extra kapag yan job. Oo. Di kayo malog ka, pero okay man lang na siya nga. Okay lang man na, May mga ga-moonlight ka. Hindi ka lang magpa-moonlight. Ay, hindi lain naman na yaon. Ay, kalain. Sari-sari nga color na makita mo sa moonlight. Ay, Kaya na. idlak-idlak. Ay, na? Lain naman na yan. Tagadto ka na Ikaw daw? bala, lain-lain. Tapos syempre, kabalo ka naman ako anong unod sina. Sa nga moon nga may light. Sa, action boy, do ka lack of energy ka na. So, meaning, basi overwork ka na. So, Overwork check ka na. yourself. Kay, So, dapat yun na mas naman, may charge gina yes, mas may, Ma-unwind. oo. Hindi pa pwede ma-unwind mo. Unwind So, unwind ka niya na. dapat. Oo. Okay? Muna kinanglan na itong gisa maka-unwind Tamaan kita. kapisan, okay naman na bilang tamaan, kakapisan, bala action boy, wala gina problema. Pero, hindi man pagbabayi mo, kaugalingon. Correct. Okay? Oo, because at the end of the day, Katapusan sang adlaw. ah, Correct? At the end of the day. do So, Easter ko imong address. ha? Do Easter. Easter. Sige. Hindi ba ito pang Super Kwaresma? beautiful. Ni bala akong dress. Ma'am, bako ganyan nga beautiful niya akong dress. Subong. Kay,
I love it. I love it. Sakto na nga ba Every ni Miss summer. Georgia, blaga kalubat man ang tao kung sobra kapisan. Nan, correct. Kina Miss Kahit Georgia. hindi man kita machine mo. Gakuan nga ning machine, Robot, gani kina-charge. Oh, ang machine ka back down gani. Oo, kumatamaan. Tao pa. Tao pa, nan. Mayo Okay? tani ko makapa Ano align ka, pa-straight ka ka na sa sang likod mo. likod mo. Oo. Gani. Gusto mo ako na karoon ma-align. Wow, hindi na lang. Gamo ka na Naluoy forever. Naluoy ka. Magkailan tao ka na, kasi for sure, ga TikTok ka. Meron na blood doctor nga Cairo, nga kanami, dyan matian. I-send ko bla sa imo ang ano, bla. Para malingaw ka, may imagine mo self kung ikaw na ang ni Doc Matt Mayo. Ikaw nang tadlungon ng likod. Okay? Okay. So, next action boy, magluwas nga lack of energy ka na. Though, pero may ka bad mood, kag distracted. Correct. Kay kung overwork ka na daan, ano Do ka irritable irritable ka na. Oo. Dali ka ma-irritate balaw. Oo na. So, amo na. Ano lang, gana-gana lang. And then, next action boy, naga-insomnia ka na. Oh, hindi ka tulog. Oo, hindi ka na. Okay, hindi ka nakatulog. Oh. Ginaano ka na. Gina-insomnia ka na action boy. So, but silingon sinabas itamaan ka na kaubra. Kabisan bala matugtulog ka na. Gina-imagine pang ubra mo. Or kung hindi ka gininsomnia, natuyo ka. Amo na. Natuyo ka. Ako hindi ka Kanang gina-insomnia. kung sobra ka na bala sa overwork ka na, ginatuyo ka man ay. Oo, kay Tungod lack sa of energy nakako. ka na mong, tungod sa Sige ako ni nga tuyo nga daw ga kwan ko. Ay, hindi na yung overwork. Ay, hindi na yung overwork niya. Overdose na guri mo yan. Kalain. So, ang last action boy, nagahuyang imo blang nga immune system. Dasig ka matapikan sipon, ubo, nan gamay lang nga daw ano ka da nila sipon kadayon, nan. So, basi overwork ka na. Take care of yourself, mga Balog ka kung overwork ka, ganubuin mo nga immunity. Oo. So kung nabuhin mo immunity, dali ka matapikan sa balatian. Yes, Simple correct. lang flu, simple lang trangkaso, tapikan ka. Simple lang, hindi na mo na siya, no? Dogi na sipon ka. So, mga ka-action na, muna, stay healthy lang kita, especially may pandemic daan, subong action boy. May correct. may COVID pa subong. So, bisan hindi COVID, alungan tagi Japan naton kaugalingon kay ina-action boy, kay gani ni bugay ina sang Ginoo sa aton. So, Ang dapat naton halungan. Ang Ang aton nga kabuhi. Sino bugay ang kabuhi mo? Dinanin kabuhi mo. Ay, Basilay na katanlog ko din sa ako. Mas sila yun ang nagbugay sa Oo, akin. ba sila ini nagbugay sa kabuhi may action boy. Piyo, abla. Ang ando pag yan. Na nagduda ka pa yan sa akin niya. Piyo, action boy. Kay kakululbaan sina nga Kaya mo na bagay. kulong nabatsyag ni Hada ko Jocelyn. Ano na ang Ano bayan? bang ginapaminsar sa kuno nga tapuson? Iti overwork ka na, Miss Jocelyn. Ano anay nang unwind ka anay. Kay importante man action boy aton mental health bala action boy, especially subong. Importante gina Yes, siya. ang Okay? mental health, especially sa sining panahon sa pandemic bala, kadamo-damo ina sa posibilidad nga ang mental health nga mga issues na magatuhaw. Kaya ang tao hindi Di mayo kagiho, bala limited. Hindi ka kagwa, hindi ka muna kadamo. Dulaan sang work, ang iban, so paano lang ko di man. Sabi mo Yaman iban na. hindi ka gwa, mo di sila kadto, sa mabaw atop. Ay, amo na. Sa babo ato. Oo, Kano totoo sa babo ato? Dito sila kadto kay wala sila hindi sila kagwa, hindi sila kadto sa atop. At least nakita ng palibot. Kaya mo na budlay ang mental health nga issue. Kag kamo man mga ka-aksyon, ang mga tao nga may kusa may mga weird sila nga mga ginahimo. Intindihon na sila kay base may mga mental health issues na sila. Yes. Intindihon na sila kay hindi na sila dapat i-cast out mo. Dapat na sila intindihon kag kung buligan. Yes. Basta? Host to action boy. Ikaw pa ya, kita mo may bululigan ka naman karon to. Karon, oo, at Going na. going na sila kuno. Hindi ko ayan nung may mo na daman. Feeling ko ikaw mapapto karon sa ano. Niya basta makadulod. Sige ko doon mo kumahimo sila. Kasaba. No? Damo gid mo no bala nga kanami kuno sa imo haircut subongan la. Sige, itam yawang imo nga barbero.
para malipay man siya. Actually, sige lang. Sige. Ano siya niya, imuunta ka na sir nga kuhan. Daw si, No, si Tom Cruise. si Tom Cruise, Cruise nga si R.U. Ziblaya. Kasabad. Good morning dira kay Migota Alan Navales. Morning. Anthony Hugo sa California. May agaman. Kay Action Kagawad Boy. Noel Libuon, maninoy mo. Ay, si Maninoy. Good so, morning, Mike Libuon, morning man. Oo, good Maninoy mo na ni morning. Action Eden. Oo. So, pareho ka mo maninoy. Pareho kami Maninoy. Isa lang ko Maninoy. Feeling ko dunga na lang kami kasal. Or kami na lang kaslo ni Dua. Alam like, tumba patis. Ay, sorry. Action Boy, good morning. Tugulik kay kay Miss Ninita Pahinado sa Bago City. Comelec, Bago City. Ninita Pahinado sa Yes. Comelec, Bago City. Good morning, Miss Si Pearl Benefiga Lunan. Kadumdum ka to, Pearl. Si Dorel, atab lang naka... Oo, sa Bago man. Hijab? Ano pa naman sila? Hijab? Hijab. Punjab? Lain man ang Punjab yan, no? Lain mo na guro yan. Hijab na pala. Ako ng Punjab yun. Punjab. Hijab. So, Kaysa- good morning sa tanan niya, Gobra sa Bago City. Yes, good morning. Otay Benedicto, Government. Mang Agaman. Sige. Sige. Okay na kita? Okay na guro, no? Sige. Dito pinamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karong adlaw Lunes, Pebrero 21. Tambay na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel ka ba? Kag-Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon. Din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Radio!